Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:14. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Happy Panyaga sa may mga palanyagahon sa sining nga Udto. Di kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ika-14 na sa bulan sang Abril tuig 2020 o kung 2020. Daw mabalik pa sa 2019 yaw. Kaya wala to ya COVID-19 ang 2019 mo. Subong ya,
daw ma-consider naton ba ikapila pa lang subong adlaw, 16 kung malakip ang March 30 kag 31 plus 14, mga 16 days pa lang mga kaaksyon hasta pa ni sa April 30 nga hambal nila pinitensya, no? Pero siling sang iban wala man pinitensya, ang kutob may mga salakyan kay kadamo sa gihapon nga makit-an diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, no? Amuning kanami diri kay waay I don't know kung ining mga salakyan kay may mga butang-butang man ni sa kristal nila nga exempted sa sining ginapatuman. Ano ni may mga obra ni sila. May mga importante silang kaladuan. Hindi ni naghalalin ang mga salakyan nga kadamo pa sa gihapon. Dayto pa lang tahan. Since kahapon, tubtob sining mga inuras, kadamo gid sang salakyan, no? Tingway salakyan na muning perdi iya, kay hindi magkagwa mo. Pero kung may salakyan ka, ay kanami turns gid sang pamalakan, no? Kaya muna kung kaysa, ti buwas mabalani kay mayara gintalana nga tatlo kadlaw, kuding-kuding kita, mga kaaksyon ng taon tabuasa. Hindi pa man tapos ni mga kaaksyon, pero buwas ang aton sining nga mga otoridad na magpatigayon sini partikularmente ang mga kapulisan kag iban nga mga katapo sang Philippine Army kag mga iban nga nagabulig sa peace and order naton sa mga checkpoint areas. Ibaloon tani buwas kay ang color coding ipatuman diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Inopdalay kita sa kinandan mangin kaupod tamang report sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus pang iban nga mga topiko pag may time dalon ta diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Problema sa wala, problema sa tuo, problema sa sentro, kag sa likod man sa gyapon ng tagtaganay. Karon nga gamay nagsaka diri ho halin sa Barangay Mansilingan sa Purok Maghiliugyon, Barangay Mansilingan diri sa siyudad sang Bacolod. Ay portid walang kakilo nga bugas kag tinapa, duha ka noodles ang gindulong sila. Halin ay aguros barangay o kun sa individual, no? Tapos way na kuno masundan. Huwag man sila kabaton sang halin sa siyudad. 45 ka mga residente ni ho ang halin sa Purok Maghiliugyon, Barangay Mansilingan. Wow, perti no? Kay nano ining pagkahimtang siniman nga wala ni sila makabaton yami isa di sila. Hindi ni sila kabahin sang Barangay Mansilingan. Ibaloon ta na mga kaaksyon diri sa aton sining pagpangalagad sa sining pagpangalagad sa aksyon BBB sa Kapitolyo Tanay ho mangin kaupod ta si Aksyon Eden Aboso. 35 sa 90 ka mga overseas Filipino workers o kun OFWs nga na-stranded sa probinsya sang Cebu na talana nga magabot sa probinsya sang Negros Occidental sining nga udto halin sa Tabuelan daw salon sila sang mga workers from Escalante tapos igadulong di sila sa Banwa sang Ibi Magalon. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar, kapin sa 20 ka mga persona nga nagbayular sang curfew napasakaan na kaso suno kay Mayor Ivilio Radilla. Samtang sa BCPO naman nga balita,
number coding nga ipatuman buwas nga adlaw dako ang mabulig sa kapulisan agod nga mabuhinan na nagagwa sulod nga pumuluyo sang syudad. Ilang taon ta ni buwas kung paano tigayon nga matatapanis ang mga kapulisan ta. Samtang balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon Brian Morden, 4 ka mga police nurse gin-destino sa pag-abot sa mga OFWs sa Banwa sang Ibi, Magalona. Balita sa Patrol Wiyab Aksyon Eden Abuso sa paglibot diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kalakip man ang pagpakigangot, lantaon tagaron ang sitwasyon sa Barangay 2 diri sa syudad sang Bacolod kung bala kamustang tagtaganay sa area sang Barangay 2 kay na Barangay 1 na batian ninyo sang aga. Subungod to Barangay 2 kita. Lilion tang Barangay 2 kung kamustang tagtaganay. Ano ang sitwasyon sa mga pumuluyo sa among barangay? Ibaloon ta na upod ang mga barangay officials ta karon dugay-dugaya. Upod sa kay Aksyon Eden Abuso. Samtang sa aton sining balita naman sa out of town sa siyudad sang San Carlos, gin-meeting ni Mr. Joe Alingasa, ang City Disaster Officer sang siyudad sa San Carlos, ang mga miyembro sang Traffic Management Kapulisan kag Law Enforcement Team, parte sa extension sang isekyo kag proper nga paggamit sang face mask, alcohol kag alaga man sa ilang lawas. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, listahan sa mga ngalan para sa Social Amelioration Program sa siyudad sang Cadiz bago pa lang nasumiter sa DSWD, iniga-validate pa. Kaya ang ginsumiter nga mga ngalan hindi pa na amuna, may kulang, may buhinan, kag wala gidugang. Amo nang matabo sina kung pag-abot sa DSWD, amo nang ginsumiter to sa DSWD nga mga names. Pagbalik sina, mayara na kulang ang listahan sa mga barangays. Amo na mo kay daw DSWD nakahibalo sang sitwasyon sa mga pumuluyo sa kada barangay, no? Dapat ang lokal nga DSWD. Di kay kung pag sumiter to sa ngalan, pagka kuan ka nag-fill up ka man, pagka balik sa imo, hindi ka na imo ya beneficiaryo. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa Central Negros, sa siyudad sang La Carlota, 2 na lang ka persona ang ginamonitor nga mga POM. Samtang sa balita naman sa News Center, gabalita ni Aksyon Dorel Cabato National ID System, makabulig kuntani sa gobyerno sa subong nga sitwasyon suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Kag East Avenue Medical Center, ginpanginwala nga sa ila ang viral video nga nagapakita sa mga cadaver bag sa salog sang ospital. Daw sa Ecuador to samtang latest nga balita mga kaaksyon, parte sa COVID-19 patient hibaloon ta karon dugay-dugay sa bugos nga kalibutan kag diri sa Pungsod, Pilipinas. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:27 ng aton oras. Sa mga kaaksyon ta dira, pagmatamat na kumay tilimuon kita sa siningod to, pag-ropanyaga na, no? Bisan ginagmay lang basta talalapod tanan, okay na, no? Makatimo-timo kita sang palanyagahon, sa waay palanyagahon, kagaga pangita pa, relax lang, may time pa. Ang laing kung wala gid palanyagahon, no?
Ginabi-abita na nga to sila nga mga kaaksyon via Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod. Padala lang sa inyo sila nga mga mensahe. Pagi sa aton sila nga Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod kag sa aton sila nga website ang www.aksyoradyobacolod.com.ph. At aganta na karon nig talupangod diri sa inyo sining nga pagpangalagad. Mayara man sobrang hinatagay ng gasulubra na blang bugas. Pero ti ang pares why naman. Pero nami na lang nga may bugas kontra mga pares-pares na nga pwede mo man lang na gani utanan mo. Basta importanteng makaon lang sang pigado nga bugas kay mayara ginapangatag nga bugas nga sos kuryaga ba do hindi mamatulo no. Amugid na ikadlaw talang ning libog mga kaaksyon kay kadugay pa April 30 pa tub-tub sini mga kaaksyon ng quarantine ta mga kaaksyon April 30 pa no kadugay pa kung paminsaron lang pero kung pawalaan lang daw kadasig man lang siguro Sige, daligid lang mga kaaksyon, standby sa mga detalye na sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang manugay. Daligid lang kay matagtapila ka mga commercials, balik lang ta. Mabatian na ang mga detalye sa mga balita diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo,
para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:34 na nga oras, 11:34 na mga kaaksyon. Sige, umpisahan tanang pagdulong sa mga balita. Pero unahon tani anay ho, sa imo sining nga pag-ehersisyo hindi magkalipat nga mag-detoxify o galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule aragatinlo sang imong mga dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man nagabulig panubo sa imong blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag-DTX 500 capsule na kamo. Mabakali na sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kadtuan tanang mga balita gikan sa News Center, mga balita nasyonal ni Hoa. Upod kay Aksyon Dorel Cabato, National ID System, makabulig kuntani sa gobyerno sa subong nga sitwasyon suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Yaman, importante, subong ang kalanon sang tao. East Avenue Medical Center, ginpanginwala nga sa ila ang viral video nga nagapakita sa mga cadaver bag sa salog sang ospital sa ibanto nga lugar. Baluka ka damo sa mga utok ng mga bagtik subong. Kaya makita lang sa ibang nga lugar, i-post na yun nga ipagwa nga daw Aris Pilipinas. Ay, huugin. Ang importante subong, sa tanan nga oras ang bulugasan. Amo nang importante gid, kung pilang nagkalamatay dira, sekundary na lang na. Pero importante nga mabuhi ang tanan. Kung galing kay ti anhon tani, ang iban okay lang. Ay ho. Plus ang pinaka-latest nga listahan sa mga COVID-19 patient sa bugos nga kalibutan kag diri man sa Pilipinas. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Dorel Cabato, mga balita nasyonal gikan sa News Center. Aksyon Doors mayong udto. Yes, Aksyon Rex mayong udto kag saton man nga mga Iyom-yuhom talang ning. Of course, tagpalamati mayong udto dira sa inyo. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, si Presidente Rodrigo Duterte
ang aminado sa karon nga dako gid tani ang bulig kuno sa pagpanagtag sa nga cash assistance gamit ini nga national ID system. Sa iya nga televised address kagabi, ginpahayag sang presidente nga may delay sa pagpatuman sang amelioration program o kung paghatag sa sini nga SAP sa nga gobyerno bangod sa pilaman ka mga problema, kalakip na diri ang problema sa malistahan sa hatagan sang bulig. Sunod sa presidente, kung may national ID system o kung national ID, mas madali kung tani ang proseso sa pagpanagtag kay ti ma-identify na dayon pinaagi sa sini nga sistema. Apang sunod sa presidente, sulit-sulit man nga ginapamatukan sa mga leftist group ang amoya nga national ID system. Nahibaluan nga ini nga ang Philippine Identification System o kon Republic Act 11055 ang ginpermahan na sang presidente sa Dupang Agosto 2018. So tubtub sa karon, wala sa gihapon ina napatuman diri sa Pilipinas. Apang ginklaro naman sa presidente nga ginauna gid sa gihapon sa karon kag prioridad gid sa gihapon ang paghatag sang bulig sa pumuluyong Pilipinhon nga labi nga nagakinahanglan o kunang ginatawag nga poorest of the poor. Samtang sa dugang pagyud nga balita nasyonal, ginpainwala sang East Avenue Medical Center nga kuha sa ilang facility o kon pasilidad ang viral nga video sa Facebook nga may mga nagalapta nga cadaver bags o kon ini nga body bag sa salog. Sunok sa sulat o kung nagpadala sang sulat sa ang hospital kay DOH Undersecretary Gerardo Bayugo para ipanginwala nga ang video ang kuha sa sulod sang among nga hospital. Sunod sa sulat, ang floorings kag furnishing sa video ang lain sang sa ilay nga hospital. Ti madamo man sa nga excuse lang sa aton mga tagpalamati, bangkay nga nakita sa morgue sa video, apang ang morgue kuno sang EAMC ang 5 lang ka mga bangkay ang kapasidad sini. Ti sunod diri sa EAMC, ang mga bangkay nga hindi nakaigo sa morgue ang ginabutang sa cadaver bags kag amo pa ginabutang sa stretcher. Hindi ka ngay sa nga video nga naglapta nga yara inaiya sa salog. So amo niguro kagapon ang ginambal mo Action Rex. Atong nag-viral nga ara sa salog. Oo, gali kay sa iban to sa yang iban to nga lugar ya, Ecuador gali to. So amo na ang ginklaro sang sang Dili guro sa EAMC. Pilipinas to hindi man na guro mag-amo na action doors. Hindi man guro Action Rex. Sa mga ospital i-turnover man lang nanilagyapon sa mga morgue na. Hindi kay pamutang to nila sa mga salog-salog ya. Dito guro sa Ecuador ambot to sa inyo to lapit na to no. Medyo layo-layo Action Rex. Mga pang plate. Man ang batasan dito. Ay kalay. Dulaw ka balo kay mga 150 pang plate ito samon. 150? Pakato sa Ecuador. Pakato sa Ecuador. Medyo layo-layo pa. So way ko kablos ang sistema to nila so kay lockdown. Ti amo na Action Rex tan hindi lang pagpabayaan kay balo mangita nga do medyo magid subang panahon, crisis gid man pero ang Pilipinas wala man gagapabaya. Nakita ta man Action Rex. Abisan tod pigado lang tayo nga pungsod. Pero ang gobyerno ta naga-effort man. Correct gid. Yes, kag dito sa Manila Action Rex may isa dito ka barangay nga ginpay dalom gid sa lockdown gid Action Rex. For 24 hours mag-umpisa karon alas 8 sang gabi dito sa Manila. Kay Action Rex ang mga tao to ang sakop na ni Mayor Isko Moreno. Atong nag-tsugal pa sila. Nagpaboksing pa. Nagpaboksing kag sila bingo pa sila. Tiyan mo na ginang namin dahil lockdown. Yes. Pero hindi lockdown ko nung term. Nga man. Ano tong term to gabi? Shutdown. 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 Shutdown gid ya. Kung shutdown siya, meaning totally paralyzed gid tanan kay wala wala sang makagwa, wala sang magkalaga, wala sang kunano da. Kaya nung matabo na sila kay daw may deployment to sang Philippine Army, daw 100 ka Philippine Army to. Basi subong guro ginaalaw pa sila. Ti karon pa man alas 8 sang gabi mag-umpisa Action Rex. Tub alas 8 sang gabi man sang Abril 15. So 24 oras nga lockdown. Pasalamat sila 24 oras lang Action Rex ang ginatag sa ila. Hindi sila ginimo isa ka semana. Kado ka budlay ginagawa. No? Kasakit ginagawa mo na. Yes. Mo yan, no? So, ma-update lang ko Action Rex sa world record naman sa COVID-19. Sa karon ang cases malapit na sa 2 ka milyon Action Rex o kay sa karon 1,925,138 ang infected nga mga tao sa bugos nga kalibutan. Ang nagkalamatay naman
119,699. Ang mga naka-recover, 445,016. Diri sa Philippines, lapit naman 5,000. Kinaganitong kabilugan? 1 Bugos million. nga kalibutan na? Yes. 1 million, 1 point? 1,925,000. Lapit na ng 2 million? Yes, Ang actually, affected Rex. sa COVID? Ang nagkalamatay, Ang nagkalamatay, 119,699. Pero, Sa UK, ganito, sa lugar nyo to, Blas, ang una mong ikantuan, sa UK, naka-lockdown to sila yes, Action Rex. Naka-lockdown to Grabe, sila, no? subong. Syempre, ikalima man sa Action Rex sa may pinakamadamo nga nagkalamatay. Ang UK? Yes. Ang number 1, Italy? Number 1, US na Action US Rex. na. Oo. Sa karon ang US, mayroon na sang Lapit to kay Action Oliver nga lugar, no? US. 23,644 na dito ang nagkalamatay, Action Rex. Sus. Ang cases nila dito, 587,155. Sobra sa tunga sa milyon? Yes. Gapa nga, ikadua Action Rex ang Italy nga may 20,000 o kung 20,465 ka mga nagkalamatay. Kagang ila cases dito, 159,000 naman niya, 516. Kadamo. Sa Spain, ang ilan naman itong nagkalamatay, 17,756. Ang cases nila, 170,099. Tapos, ikaapat ang France, sa may kinakamadamong nagkalamatay, nga naglambot na sa 14,967. Kagang ilang cases, 136,779. Matyagan ko, number 4 ta na, no? Matyagan ko, primero, pag bulada na sang bakterya ni, why gina sila magdahom action doors mo daw, Amo na matyagan Action nila Rex. daw, amo-amo lang Kumpiyansa, gyapon, balahaw. no? Kumpiyansa sila nga, tama, gid kadako na sa ilang nagkala disgrasya. Correct. Ginpahayagan isang WHO Action Rex nga ini kuno ya ang COVID-19 10 times niya kuno nga mas deadlier sang sa swine flu nga nagpatay man to sa 18,000 ang tuyagan Action Rex nga gamay lang mga tao to. sang 2009. So ang ikalima Action Rex nga may pinakandamo sa nga nagkalamatay amo ang UK nga may 11,329 kagang cases nila 88,621. Diri naman sa Philippines amo to na Ang China, Ang China, doon nga pabilat sa Action Rex sa 3,000. gamay gid gyapon. Do wala gito yung naglabot sa... Oh, do wala nagsaka. Paglabot sang pinakapik niya, or amo lang to, abing na-contain gid nila yung Action Rex ang dito, ang cases o kung na nagkalamatay dito sa China. So, diri sa Philippines, amo to na siling ko kagina, 4,932. Ang nagkalamatay, 315. Kagama naka-recover, 242. Sa Western Visayas Action Rex, wala sa may nagdugang, 39 lang sa Gyapon. Kag sa Bacolod, 7. Good news in Action Rex, kaya wala gid sa... Pito, isa sa Negros Occidental, Yes. baliwalo tanan. Good news na sa ato, ni ka day 12 tabla subong mo. Sa day 11, ato niya. kung day 12, Sa nga ato wala niya. ta sang kaso. Kaya daw since ang, patagal naman, April 5 gurong pinaka-last Action Rex na April update. 5, mga kuwan subong For 9 days pa lang. 9 days? 14 subong, correct. Si Roland Bravo, Indigo, to sa UK, linya lockdown na kami di. Action Rex, stay home lang gid kami di. Mga 16 na kapinoy patay di laban mga health workers sa NHS. 60 ka Pinoy? 16? 16? Oo, 16 na kapinoy. Ahay. Grabe. Stay at home lang gid Oo. pabidin lang gid sa pulian. So, ang China Action Rex amo to 3,341 lang yang nagkalamatay sa ila sa sumbong. Sige, update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Mga balita national plus ang balita international na inyo na batian, wala gid lamang madugay. Ari man niya otro pagid ni ang anom ka mga tawo na dakpan nga nagabaligya sang overprice nga alcohol kag surgical gloves. Di karon gindakop sila sang Philippine Air Force. Kaya makin mo na iya nga baligya kay mo sang overprice nga alcohol kag surgical gloves pangbintaha gid namin ni pang kuan niyo pang utdan kamumuo ining mga nagkaladakpan niyo kay amo na ning senaryo subong amo pa nang nahimo nila
Pero diri kita nay sa report ni aksyon na idin abuso sa patrol ho. Kadtuan ta siya nay sa area sang Barangay 2. Kay mangisayod ta sa area sang Barangay 2 kung anano ang sitwasyon. Kaga tagtaganay man sa mga relief goods although nga hindi man na tanan gid ang matagtagan. Kay laindriya sa aton mo. Sa iba niya kuno, sige-sige, kada isa gidri sa aton niya daw selected lang. Ibalaon tabing report ni aksyon ay din abuso. Pangisayod sa area sang Barangay 2. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol Aksyon Eden. Action Rex live kita diri subong no nga naga-report sa Barangay Hall gid sa Barangay 2 bunabtan tagid si punong barangay Emelda Ara Baguanga. siya? Ari siya Action Rex kabang ko nagana siya gatuwa-tuwa di sa pamotor sa iya Wow, mga pwede. relief goods. Kung makita mo na Action Rex no gipadala ta tang picture. Kada mo na Action Rex sang naamat-amat nila nga pamotos pero ti ari si kapitan pamangkoton ta kung ikapila na nila Action Rex no nga relief goods nga panghatag kay Sa barangay lang na iya. sa barangay lang niya. Way labot ang iya sang syudad. Oo. Ambot ang syudad Kay- nakalabot naman da sa iya mangisayod to da bisi iya da. pamangkoton ta Action Rex araga pamati si kapitan kapa kamusta ang inyo di nga tagtaganay sa relief goods ikapila niyo na ni nga panghatag ka. Bali ang sa amon ni ikatatlon na ni namon. Ang pumiro nga padala na amon iya ginatanan budget sang barangay. Ang ikadua na amon nga padala ang iya sang DSSD nga ang kulang gidugangan naman sa barangay. Ang sa subo nga ikatatlo iya man gyapon sang DSSD nga 309 kagindugangan naman namon sa barangay upot sang iya sang sa Shell nga ginatag kagaya sang COL kagaya sang Malakay Landing. So ano na namon ginapang dugang-dugang bala kay ang gusto namon matabo nga ang tanan makabaton kaya tanan kita nang naapektuhan ng COVID. So amo na yung ako niya nga stand nga ang tanan makabaton. So sa ikatatlo ni namon unahon anay namon ang wala na kabaton sa sak gunano gid bala ang hindi nakabaton lang kag ang mga borders nga daw mga pigado gid panagaan na naton kag mga middle class sabagay wala kami di middle class puro sa 100 ka balay pulo lang ding manggaranon sa puro kami di baybay wala kami di manggaranon na daw la sakit sa ulo ni kay puro kami dito ng pigado. Puro ko tatlo lang ding manggaranon sa Sintos. Pero kung paano na included sa inyo nga relief goods, pila kilo nga bugas, may noodles, may canned goods, pagid ano di ka pangunod. May atot, may di pa bilang tao di. Langan ako rin na. May ara kami itong 3 kilo. Tapos may pala ka sardinas, mga kape, mga kanton, bugas, tapos dugangan ng ninamon, sang 2 kilo para nga magsabo-sabo man 5, kag 3, iya sang Shell, kag 1 kilo. Dugangan namon 2 kilo para magdamo-damo. Ba, puwerte. Action Rex sa barangay lang na ideya nila. Kay Mga pilang residente ni Kap? Mga pila diyan ni Kapi mo household Kap. Ang amon household more than 1,000. Included na ang mga damo kami di renter. Damo kami di renter. Kaya medyo maluoy ka man. Ti pila nang nakabaton da? Ano, sir? Pila nang nakabaton Kap? Ikatatlo na ni namon. Hindi, sa 1,000 plus mo da nga mga residente, pila nang nakabaton dra? Halin sang primero? Ang amon balay, sir, ang tanan makabaton. Kung may mamiss kami, i-PM na kami sa barangay, kay tagaan namon. Kaya hindi man ang BHW ko, perfecto nga, may malipatan. Bala pagkadto nila, wala tao, sirado, magwa na sila. Oo. Hindi na nila matagaan. Ti mayugid gali kapitan ng imo nga pag sinalayo da sa barangay da?
Kay squatter, ginadit sir. Gani Amo man. naman na gani. Bugas mo nanding ila kinanglanon kay laban sila may baybay kami din. Ah, okay. So, sige ang pag-isda dira, oh. O sige pangisda, sige man sila sa pangwa sa mga shell sa baybay. So may paliwansahan gid sila gali bisan paano da sa area mo da. O may ara sila pero kani amo ginay kapigado, gid ka tama. Oo. Pila lang to siling mo ka porsyento dang mayro kwarta isa ka na da? Kaya wala puli-puli. Naku wala nagpinto di sa barangay. Gani ginadugsing talaga kay ka balukol listener kagid sa Action Radio mo. Sa kay bala sir, tatlo lang ning manggaranon sa amon. Ah, gali? Sa puro kay dira sa barangay mo da mismo? Pero halos kalabanan siguro nakabato na gidmanda sa inyo except ya sa mayro kwarta-kwarta kapitan. Ang purpose, pinakadamo, kamo kami di purpose. Ang barangay ito, qualified nila sa purpose kay tungod sang dagat. Damo sila yung squatter. Okay. Subong anong problema mo dira sa barangay mo nga na-encounter? Ang saksak eh. Ang social amelioration. May nakabato na da sa inyo, aw? Wala pa. Pero ang 4-piece sa barangay mo nakabato naman? Nakabato na sila kay ako to nag-assist sa ila sa PNP okay. pag-withdraw. So ang sak na lang among ginapabot ninyo kung maabot na. Yung balita na, no? Pero okay man lang kuya sir. Kay nakaalos ka na na individual kumanggid siya. Kay medyo nagdugay ko pag-delete sa DSSD kay gin-verify gid namon. Good. May mga diferensya, mga gid siguro. Kaya nabisang abroad. Ang balaya isa ka pa. Ang i-qualified ko na iya. Kaya iya balay gani wala dingding. Wala dingding, wala pagitan. Di kaya nasunugan sa sir. I see. Ako na yung ma-testify sa DSSD, ang pigado, ginasaya. Kaya ikaw dang iloy sang barangay mo. In short na hatagan na tananda, ang imo sining nga mga nagakinanglan nga mga tao sa area mo sa barangay 2? Mabalaan tanan na siya mareklamo kay ma-post na sila sa Facebook. Daway pa man kami di kabaton barangay 2 mo. Oy, pares ka lang, Ken Villanueva. Ginayaw-yaw ko ya sa Facebook. Inambala niya ko yung ang ambalya, sir. Sino na siya kapaw? Abidjaman pareho man sa imo. Ambalya, sir. Pinasahi ang barangay 2. Siling sang enforcer, may executive order ang kapitan. Nga kung hindi ka taga-barangay ito, hindi ka makaastulod. Diyan nga lahi gasuyop ni Goro ang kapitan sang dos ay. Gale? Patarong bala na, kasi nakapoy na ko bala sir, kasakit maulo ko. Si Kapitan ni Milda Babuanga. Gasuyop ko sir, wala ko yung gasuyop. Gasuyop ko yung kape, sa isang kadlaw ka, 5 ko yung magkape. Ang importante da sige ang imo dira nga serbisyo Baylang dang mga kung kaisa mga pananawa nila nga daw hindi magklamo. Importante sige lang serbisyo kapitan ni Milda. Mabakal sa bala isda sa sigay. Ang baybayon diya sa amon kagaykay tahong lampiro. Balinday. Ang sigay why na sila baybayon. Ang sigay? Away na iya, kaya riya sa piyak na iya. Di mabakal siya isda. Puwerte, no? In a way, sa inyo dira, why gid man sang problema dira siguro kapitan as of now, no? Kagang ginapabot na lang ang sak didto nga depende pa sa DSWD pero nakasumiter na kamo mga listahan ninyo to sa DSWD. Kay na-encode na namon. Okay. Kay ginpulawan man ni namon. Pero ang DSWD pa na iyang makuha na ang mapagwa sa mga ngalan dira. Pilang allotted sa imo da nga barangay, Ano sir? Pilang allotted way pa man mabalang pilang allotted nga mga beneficiaryo? Sa amon 750. Kay squatter kami di sir. 750. Squatter kami di sir. Ate, sige. Ang tanan di apigado.
Pero ikaw lang dagurong may manggad, no? Kaya Ay, sir, nakadlaw lang ko pala. Magulo kadlaw sa kakapoy pala. Sige, Hindi Kapitan, magwanta. Oh, salamat, Kid Kapitan. Padayon lang sa pagpamati sa Action Radio, Makambal. Oh, pwede, Kahapon pumuloyo sa barangay 2, mga tag kami subong. Sa nga inyo relief, kaya sang DSSD, kagiyaman sang barangay, upod sa mga NGO nga nagbulik sa aton. So, hindi anay magreklamo, kay amat-amaton na lang kamo pangatag sang DSWD. At sa kamon DHW. Oo. Mahina man ang kalaban mo, amako mo na. Oo, kakapoy. Manulatiri, sila na kami kabilog. Balik katatlon yun na nga batch? Katatlo na ni naman yun. Tigod. Sige, Kapitan, padayon lang ang hindi makabaton, i-PM lang ko Iyang balang sa tulo ka President, nga wala sila kabaton. Tigod. Importante nga residente. Importante residente sang barangay 2 residente ka man, butante ka man, o kung hindi, basta naka-star ka di sa barangay 2, tagaan. Wala ta politika, kay pareho tatanan, nalitan. Ayos. Sige, Kapitan, salamat gida. Thank you, Gid. Sige. Sige, Action sir, Eden. thank you. Thank you. Yes, Action Rex. Nag-enjoy gid si Kapitan sa istorya sa imo, Action Rex. Kaya Gani tani man. ko na dason mabisita ka di sa iya. Sa dason lang kung magkakita kami. Tapos nung Actually, listener gina siya sa Action BBB mo. So okay ini Action Rex si Kapitan, pero dalaan mo sa kuno pamahaw, nagtugon sa sakon. Pero Action Rex, medyo busy di sila. Kay padayon pa man sila nga nagaputos hingagaw, kay ti maghapon-hapon guro magtulutawhay ang tiyempo, kag maghuluhandong. Malibot naman sila liwat Action Rex, no, para man nga makapanagtag na sang sininga relief goods. Ang purok maninihon, sa kwan niya guruya, sa maninihon daw sa tangob niya guruya. Hindi ko familiar Action Rex Ay, ang may maninihon. nag-message di sa ako, no? Ati ka amat-amaton na naman Action Rex, kay ti kabalawaton mga ka-action, nga matamat naman sa ngayon. Dali lang kay nautod si Action Eden Abuso, direkta sa area sang Barangay 2, Action Eden. Daligid lang standby mga ka-action ang inyo pamatian ang report kag pagpangamusta ni Action Eden sa kada barangay kay na Barangay 1 sang aga sa Action Hotline, subungod to sa Barangay 2 na kadtuan na ni Action Eden Abuso. Action Eden? Yes, correct. Action Rex sa matamaton, taniya kay ti para makiter man naton ang mga sentimiento man sang aton nga mga ka-action. Kagang sabat man isang ila man tag sa kakapitan kung din sila Action Rex na bilong. Kay pares gina sa Barangay 1 Action Rex, no, ikatatlo naman nga batch sang relief goods ang igapanagtag man sa galing mga kayo opisyal ng sa mga barangay, gagmay lang, no? Gagmay lang nasakupan nila, 1,000 plus lang. Galing gagmay maniguro budget nila, da? Yes, correct. Action Rex, mga 1,000 plus. Pero although nga 1,000 plus sila, halos tanan yung Action Rex na pangataga na wala pili. May ikasarang ka man nga magbakal o kung wala. Ina sa barangay pa lang ng budget, way pa na yung sa syudad, dira? Correct, Action Rex. Kaya nagambal sila. May mga good heart gid Action Rex nga nagapalapit man sa ilang barangay. Parehas to sa mga dalagko nga mga kumbuyahan nga ara sa area nila to na mencionar kay na ni Kapto, ti posible naghatag na dry sandang malakay finanso. Correct. Do ka familiar gid si mo. Do ka familiar sa ako, no? Kaya ti Action Rex na nagatapak. Nagatapak sa Barangay 2. Amo na Action Rex, abo man lang ni ang pangayo man sang mga pumuluyo, no. Kasi hindi sila pagpabayaan sa sining panahon sang crisis, Action Rex. Sige. Live alin sa patrol, dire sa Barangay 2 ni Action Eden Abuso, una sa balita sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Abuso. Balita gikan sa Barangay 2. Sitwasyon sa mga residente kag barangay official sang Barangay 2 ang aton sinigin kadtuan. Duha na ka barangay. Karon sa hapon pag may time, kadtuan ta naman ang barangay nga iban pagid nga madalas da sang aton sining nga mga patrols, no? Kay luyag ta hibaloon ang sitwasyon. Ang kadamo sang reklamo di ang barangay Mansilingan, barangay Tangob. May panukoy pagani di ho.
Tapos may iban pagid nga mga barangay Stefania. Aryo, ang iyasang barangay Mansilingan, no? Kaming pumuluyo, bahin sang Purok, Maghiliugyon. Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ngahalin sang sugod sang ECQ, Enhanced Community Quarantine, 2 ka kilo sang bugas, kag 2 ka tinapa, kag 2 ka noodles. Halin sa barangay Mansilingan. Ang iyasang syudad, food pack, wala gid kami kabaton hasta subong. Kay na lang nigin padala, ang sulat ni permado sang 45 ka mga tao ni ho. Ambot kon paano ini ma-check, ipa-check tani sa aton suning patrol. Ipadala tani ang sulat ninyo. Kung bala may nakabaton ni sa nagpilerma dire, ipakita tani sa mga barangay official sang Mansilingan ho. Parang bisan paano mahatagan nigtalupangod ni mga pila ni sila kabilog 45 ka mga tao ni kada isa niya kay kada pumuluyo ni nagperma sini sang ilang sulat nga ginpadala dire sa Aksyon no Radio nga wala sila kabaton sang food packs nga ginahambal kung anong itsura kag pila kabilog ning halin sa syudad. Oy, ang syudad ni sinong ka panagtag sini? 45 gidi ka mga residente individual ho sa Purok Maghiliugyon. Dining Maghiliugyon man sa barangay Mansilingan. Pasungan tani sa patrol ta. Karon sa hapon, ipa-check naton ini kay Aksyon John Diaz. Sige, daligid lang mga ka-aksyon ha. Kay kantuan tang dugang nga mga reports. So nahon ta ng balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kaangtanan sa 4 ka mga police nurse. Gin-destino sa pag-abot, iga-destino sa pag-abot karon sa hapon sa mga OFWs sa Ibanwa sang Ibi, Magalona. Dito sila anay ma-destino. Yari ang kauda sang report ni Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Para sa sining kasayuran sang nagapreparar na subong ang iskalante, personal mo sila itong masugat. Alin sa Taboylan, madungka sa Barangay Old, poblasyon sa syudad sang Escalante. Then i-travel sang Escalante, personnel, diri sa Banwa sang Ibi, Magalona. Daw 35 nisla kabilong. May mga 4 ka mga police nurse ang iga-destino sa among lugar, no? Dini sa Banwa sang Ibi, Magalona man. I don't know kung diin nga parte sa Banwa sang Ibi, Magalona. Daway ko da sang nakita. Anday, check on Ibi kay Aksyon Brian Morden. Yaring balita ni Aksyon Brian Morden. Gikan sa Nokpo, Aksyon Brian. Action Rex, ang mga kapulisan kung kaysa gina-assign sa mga check-up points, sa mga lugar nga dira karon ginapukosan ginila pero ning 4 Action Rex 43 ka mga police nurses diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kini sila ang iga-assign anay dira sa Provincial Healing Center sa Banwa sang Ibi, Magalona. Ining lugar Action Rex sa gina-question mo, amo ni siyang lugar dira nga ginpatukuran sa mga pabalay para sa mga provide sa mga pumuloyo Action Rex sa national government nga gamiton anay subong ginatawag ini siyang Provincial Healing Center sa mga persons sa dinadal dampi Action Brian. I'm sorry, Action Rex, kaya doon di ko... Gani man, kaya daw hindi ko familiar kung di nang area sa Banwa sang Ibi, Magalona na. Dito ba sa isa ka barangay dira sa Ibi, Magalona, Action Rex, no? So, ang tanan nga nag-inabot diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental, magluwas atong sa Mambukal iya, sining mga tinion, ang 35 nga ini nga mga OFWs, dira ni sila irita, kag magluwas sa mga nurse gidya by profession Action Rex, ining 4 ka pulis nga mga nurse man ini sila, amo ang gin-pa-assign dito ni Police Colonel Romeo Baliros agod nga
bulig sa probinsya mismo kung ano ang dapat nga paghimon kaangay sa pag-check sa mga kaugalingon sa mga persona ang pagpamilang sa ilaman kung anong sitwasyon nila sa sulod sang 14 días na pagtiner nila sa nasambit nga lugar action rats. Actually, ini mga police nurses ngayon sa probinsya, 43 na sila kabilog. Gin paidalom diri ang 16 sa training na ginaction rex sa probinsya. Kag kung kinahanglanon na ginman sila, amo na i-assign ini sila sa mga hospitals nga may ara sang pasyente or most likely action rex dira sa Silay Hospital ya sa probinsya mismo. So karon ining apat anay sa 43 amo na ni ang una nga iga-assign sa nasambit iya nga lugar dira sa Banwa San Ibi Magalona. Ari ang palayag ni Baleros Angot sini. Meron tayong apat na nurses na deploy dedicated to assist our provincial health office para mag-monitor at magbantay ng health condition ng arriving OFW. So itong apat, sir, apat lang po sa 43, no? Yes. So, the 40 nurses are available anytime, but according to the Interagency Task Force, they only need 4 for the meantime. So, yun, nakadeploy na sila rito. Actually, andito ngayon ako sa Ibi Magalona Isolation Area. Chinik natin yung area. Kung yung kanilang accommodation, okay naman, nakita ko yung kanilang tutulugan. They are also provided by the SGU ng mga gamit nila na personal paggamit. So, yun. Sir, yung sa Ibi Magalona na linagay yung mga PUMs natin doon, meron bang police na naka-assign din doon, sir? Dahil trabaho nila magbantay lang rin, sir? Yes, meron din tayong 2 teams ng from Provincial Mobile Force Company and yung deployable personnel namin, office personnel ng headquarters na medyo naman walang masyado ngayong kami mga office works. So, we will deploy them dito sa Ibi Magalona. Action Rex, sa nga palayag ni Police Colonel Baleros sa pamangkot ato sang pagbantay ginti sa barangay Santo Niño galina dalan patansa sulod sa may monumento ngara sa highway muna da siya gali. Rex malabyan ta ko kaysa nga magpa north kita nga tupad-tupad Action Rex, no? Iya sang gobyerno ina nga ginaplastar dira para sa pumuloyo Action Rex sa mga benepisyaryo. So may police ginto nga mabantay Action Rex tuwa ka teams ini nga mag-monitor man sa sining mag-alalabot kay hindi na gusto pa ni Police Colonel Baleros nga matabo to nagligad lang nagplano kag inayawan sila ka pangita atong nag-abot yang halin sa Pampanga, Clark Pampanga, padulong sa Mamukal. So subongin pa siguro yun agad nga may makabantay gidra para hindi na masulit ang amo pa nga hitabo. Action Rex. Dito palang guro sa Escalante na may ma-attender na ito nga mga local police kag mga health personnel tapos pagdulong na diguro ba si gwardyado mo na? Yes sir, yes Action Rex kay kaina ang halindiri mismo sa probinsya nag-augment man dito sa Escalante kag sila na makonvoy padulong dira sa Ibi Magalona Action Rex. Amo nang pagpanigurado nila kay gali nasa sang barangay 2 ang sa Ibi Magalona bla? I see. So, amo na ang sitwasyon. 14 días man sila matinir Action Rex ang mga OFWs nga ini. Pero dugay na ni sila sa Pilipinas mo na stranded lang ni sila sa ibang nga probinsya. Kung isipon gid ang quarantine period nila ni nagsululubra na ni. Galing kiti bago sila magsulod naman ni sa Negros. Protocol sang DOH ina. So kulat gid sila nga makatapos ang 14 días kag magpauli patag sa nila ka mga puloy-an. Action Anong obrahon sa apat ka nurse ni?
nag-serve this last nurse gid Jackson Rex. Maserve gid ni sila as nurse? Yes, amo ganang trabaho nila. Why sila antay arma subong, arma sila kung mga dagom daw kon ang ilang pag-check, pag-monitor sang BP, blood pressure, hilanat, termoda, amo nang ila subong personal nga belongings anay da. Why na sila magazine kag 45. Correct. Amo nang trabaho sining mga nurse karon nga police action rex. Kaya sa probinsya sa Nambal ko na 43 ni sila kabilog. Nga ginpang recall or ginpangita ni Police Colonel Baleros agad nga magamit if in case ginban nga need ang ila sining nga bulig kung kulangon abi ang frontliners diri nga sa medical team mismo sa probinsya sang Negros Occidental. So suliton ko 16 ang napaidalom na sa training ganimo sa Provincial Health Office. Pero according sa probinsya, 4 lang ang need nila dito nga i-assign anay sa EB Magalona. The rest back to duty lang sila Action Rex bilang police anay sa probinsya sa Negros Occidental. Amanan nga balita gikan sa Nokpo, Action Brian more than nag-report una sa balita ng aksyon sa Bacolod. Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action no Radyo Philippine Standard Time, las 12:14 na naton oras. Matapos ang balita gikan sa Nokpo, kadtuan tang balita gikan sa Bacolod City Government Center si Action Dale Salazar kapin sa 20 ka mga persona nga nagbaylar sang curfew na pasakaan ng kaso suno kay Mayor Evilio Lunardia. Mga 20 lang ni kabilog ng iban to gina-process paguro. Yaring kaunan sa report ni Action Dale Salazar kagiban pang mga balita sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex na file na sang kaso sa otoridad ining kapin 20 pa lamang ka mga curfew violators diri sa mga syudad sa Bacolod. Ini ang gin-announce ni Mayor Bing Lunardia matapos man ang iyang pagpakikisugilanon kay DCPO Director Colonel Henry Binyas. Action Rex angot sining update no sining mga nagakadakpan sa curfew kasunod nga halos kada adlaw wala gid sang balita nga wala sang may nagakadakpan o kon zero apprehension sining kapulisan naton sa mga naglagaw or layaw. Action Rex nga wala sang home quarantine pass sa ginadilian nga mga tinion diri sa palibot sa Bacolod City. Suno kay Mayor Bing sa more or less umpisa nga ginpatuman ang curfew. Action Rex sa syudad masobra naman sa 1,000 ang ginpang dakop sang kapulisan kag suno siya 20 diri ang napasakaan na sang kaso nga disobedience. Ang pandam diri sang alkalde sining mga persona nga mapasakaan sang kaso posible bulubadlayan inis Action Rex nga magkuha sang mga dokumento no kay angay sang police clearance sa tion nga magpangita sang trabaho lokal man o kon sa luwas sang pungsod nga suno siya ti kumadakpan ka posible ma-appear ang imo sining ngalan nga mayara ka sang violation sang kaso. Action Rex nga nakometer Amunang budlay Action Dale. Correct. Action Rex amo na suno siya ti example ining 20 ka mga persona nga na-file na sang kaso nga ti katol gini nga natin nga pagol Masiling ka nga okay lang pero pitik sintas ma-reflect na. Correct no ti matapos ma-lift ining ECQ sa palabuton magpangita trabaho magkuha police clearance ma-appear ang imong ngalan kag mabudayan hagid sa pagpangita sa trabaho. Action Rex so di sa alcalde ti expected nga in the coming days may pila pa ka mga persona nga curfew violators man ang mapasakaan man sa kaso pero suno siya ti at least 20 lamang so far ang na-filean sa kaso. Action Rex ginpathag diri ni Mayor Bing ang ginapatuman nga curfew ang hindi ni para sa kayuhan sa mga city officials kundi kayuhan sang tanan. Action Rex sa tuyo nga malimit ang hulag sang tawo bilang precautionary measures man kontra COVID-19. Aring palihag ni Mayor Bing Leonardia. Hasta ganun curfew, ginastriktuhan tayo. May I say this kiri as a matter of information nga istoryahan ay kami ni Colonel Binyas ang nakalatakpan curfew halin sa pag-umpisa at mga supra na 1,000 mo. Okay. Now, sa 1,000 may ara na, may 20 na nga na-filean kaso. Kag may masunod pagid. Nga daw medyo ritubado na gid bala. Although lecturean mo na sila sa COVID, pero
may kabulukan man, may iban gid nga hindi man mamati. So, ang kaso i-file ang disobedience, no? Though wala sila nahadlok sa disobedience nga kaso, pero mo nila nga kung may kaso sila, basi hindi sila matagan police clearance. Okay. So kung mag-ubra sila o basi makato sila sa approach uli, mahalit na sila. So, ang pangabaya ko sa mga natunggan, nga palihog, i-obserbahan niyo ng korpyo nga ginapangayo naton para niya sa kaayuhan ang enhanced community quarantine is designed to limit the the movements of people. Rex, nabatian ang palayag ni Mayor Bing Leonard Diaz. Update naton sa mga patients under investigation o kung PUI. Kung ginatawag niya sa mga suspected cases, Action Rex, may 4 ka mga panibagong mga persona ang gina-admit sa mga nagkilalain nga hospital sa syudad doon sa ini nga mga kalalakinan ang ginpangdala sa hospital. Action Rex, 58 years old nga lalaki, 35 years old nga lalaki. Parehas ni sila, Action Rex, nga naka-experience siya sa difficulty of breathing pero wala ini sila sa travel history o kon exposure sa COVID-19 patient. Admitted man sa hospital ang 64 years old nga lalaki kag 31 years old nga lalaki naka-experience sa may sila sang shortness of breath, Action Rex, pero wala man sang travel history o kon exposure sa COVID-19 patient. Nakuha ni sila sang ilang specimen sang swab kag napadala na dito sa may Western Visayas Medical Center. Kagaron pending pa ang resulta sa ina sini nga COVID-19 test. Nagapabilin sa gihapon ang Bacolod may 7 ka mga confirmed case. Sa update naton kay COVID patient number 3, kung madumduman pala niya siya kasi ba nangagin ICU, Action Rex, pero sunod din kay Dr. Tan, ang spokesperson sa Bacolod IATF, nagapabilin sa gihapon nga admitted si patient number 3, 40 years old nga lalaki. Hindi bangod sa COVID-19, Action Rex, kay naka-recover na siya sa repeat test, negative na siya, kundi bangod sa stroke, pero ini siya ang ginsaylo na sa non-isolation ICU setting, kag stable na ang iya sini nga kondisyon. Mga update ka balita gikan sa Bacolod City Government Center ng Action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Sa mga kaaksyon ta, Malakay Finance Corporation, base nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dara sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:21 na ang aton oras. Daligid lang standby anay mga kaaksyon namon sa kanginan. Kay Manlod Tanay, kay Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor. And Manny Lokyas, ga-monitor man sa siningawod to. No? Pamilya Mateo. And Nera Hirotse, may lang pag-monitor. No? Nera Hirotse. And kay Iliterio Parcon Dayon, Action Rex sa Purok Santo Niño, Barangay Panukoy, ginapili ang pagpangatagan sang bugas kaluoy man sa mga utod tang apigado gidkat nagkatama aksyonan sang DSWD More Power. Kay Mike John Seba, may lang pag-monitor dra sa Moises Padilla, kag pamilya Olivares Seba, kag pamilya Lilianio Chope, halin sa kay Mike John Seba. Maria Salome Aranita Lorca, may lang pag-monitor.
may kilala ko sa Sumag Balang nga nagaginpaperma Action Rex na sa form sang sak sa barangay Gid ang ending. Hindi to siya kuno pwede kaya ang address niya lain. Pro Dria nabtan sa lockdown tinga ginpaperma pa sa sang form tapos hindi man gali qualified. Di paano na? Ate, amo nang problema subong kay DSWD ang palayag kung sinong makabaton sinala. Maya Estrabon, mala nga pag-monitor. Sir, paano ko natakihon ako sang sakit ko? Wala sa lakyan. 73 years old na ako, duha lang kami kabata ko. Actually, may mga kaingod ka man daguro nga may mga tricycle o kung masakyan da, mama. Sila magpangamuyo, Kay subong nga tiyempo, do kabudlay gid sa mga transportasyon. Kabudlay gid katama no sa prangkang istorya. Migo G Boy Hovia may lang nga pagpanyaga dra mate, may lang nga pagpamati dra sa banwa sang Manapla. Kay Migo J Boy Hovia, kay Ralph Emission Patinio may lang nga pag-monitor no. Ralph Emerson Patinio and kay Sarah Jane Bigasa. Kag sa Bigasa family, nakatune ina, especially kay Yanyan, kay Vince, kag ninyo dira sa Hacienda Santa Maria, Silay City. Kaya lang nga pag-monitor dira sa inyo. And kay Esteban Raglan Oriol, may lang nga pag-monitor. And Christian Roa, thank you gid sa info. Barangay Santo Niño, Barangay 2, Barangay Santo Niño na sa Barangay Santo Niño, hindi sa Barangay 2. Okay, sige, thank you gid Christian Rua. Jo Marie Formentera, Fernando Lombre, may lang nga pag-monitor sa kay Jovet Lombre, Merlin Bardinas, Pilya Yulatik, tanan sang dakutan, dako Silay City. Ayos. Kay Ding Alit, may lang nga pag-monitor dira sa barangay Lopesay na Morsia. Kay Ding Alit. Dodoy Dilaraga ho, may lang nga pag-monitor. Tamyaw lang sa pamilya ko studio sa barangay Nayon, gapamati gid sila subong sa Corbada Urig. Sila ni Ma'am Losel Maguliman, Ma'am Maayon hapon lang. Ay nano. Kay Ma'am Losel Maguliman. Ayos, dagang salamat Ginapang lambid, ginapang talabid yung mga talamyawon niya. Kay Sam Nipomosino, halin sa Season Pangasinan. Ayos. And Christian Roa, Donard Dwayne Salazar Picardal, sa Bago Negros Occidental. Kay Earl James Vocablo, may lang nga pag-monitor. No? Kay Bong Fernandez Dawson, may lang nga pag-monitor. Kay Inting Biboso, Good PM-an. Inting Biboso, ga-monitor dira sa Celine Homes. And sa kay Pearl Salinas, watching from Taiwan. Thank you so much, Pearl. Kay Madeline de Villanueva Consulta, ma'am. May lang nga pag-monitor dira, ma'am Madeline de Villanueva Consulta. Dira sa Banwasang Manapla. Kay Jennifer Hoviro Baladio, may lang nga pag-monitor, Jennifer. Mayo gani, may noodles pa, ila, amon, 2 lang ka kilo nga bugas, 3 ka sardines lang. Sa mansilingan, purok pagidait, kag wala na sudan. Ay, oo. Sige. Ayos. Kay Jocelyn Libon Dispoho, Leo Longno, may lang nga pag-monitor. Larry Villaflor, kag Villaflor family sa Barangay Singkang Airport. May lang nga pag-monitor. Charlene Nisya, may lang nga pag-monitor. Paring Rowel, Lanawan si Roma. Pamati siya sa Libertad. Siya subong kada subong prega monitor sa Libertad. Sige, gali baligya mo da. Sige Bing Girl Ilyasa Serbando. May lang nga pag-monitor Bing Girl Ilyasa Serbando. Kay Girlie Mi Atong Salazar, Merilo Catinoy, Jonathan Vidal Espares. May lang nga pag-monitor Stewart Libuontan. May lang nga pag-monitor sa inyo, no? Why ko comment sa inyo sining nga mga ginapang text Paring Ala Navales, so may lang nga pag-monitor.
Si Gapamati to siya si paring Ala Navales, no? Paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Barangay Handumanan, parikoy musta kamuda. Paring Ems kag paring Mark kag Ems Magbanwa, no? Dira sa Barangay Handumanan. Sa kay paring Tip-Tip kag MM Lirasan dira sa Stefania, ho. May lang pag-monitor dira. Paring Renz Caglia Campus dira sa Barangay Sumag. Paring Elmar kag Maricoy Trafangco dira sa Mansilingan, may lang pag-monitor man. And paring Philip kag Tintin Rizalda, may lang pag-monitor sa Barangay Alihisda. And paring Rinly Marter sa Banwasang Valladolid, Precoy, musta ka na? Ox lang. And sa Barangay 34 Draho, kay Junior kag Kagawad Eugene, may lang pag-monitor, no? Sa Barangay 34, kay Junior kag Kagawad Eugene. Ga-monitor sila nga udto, no? Kag sa kay Purok Maninihon, Barangay Tangob. Okay. Sige, salamat gid Stewart Libuontan. Ophelia Galero Arce, may lang pag-monitor, check attendance lang. Thank you so much, Madam Ophelia Galero Arce. Kay Mirin Inciano Pabiano, dira sa Pontevedra, may lang pag-monitor. Kay Batchmate Ami Honio, may lang pag-monitor da, ma'am. Ga-monitor sila subong sa balay sa Daan Barrio sa Barangay Purisima, Manapla. Ayos, dagang salamat, Ma'am Ami. Ma'am Ami Hunyo, kag Hunyo family, no? Teres Simpron Yung ho. Agapamati sila sa Kabugdika Homes. Salamat, gid Terry. Kay Dilia Liabe sa Charito Heights, may lang pag-monitor Dilia. Sa kay Madam Yelel Alexa, patamyaw gid si Mamangya Aida kag Vanessa sa Handumanan. Ayos, dagang salamat. Kay Aida kag Vanessa dra sa Handumanan, halin sa kay Yelel Alexa, no? Ron Umadhay, may lang pag-monitor. Randy Pulgado sa Barangay Otso. Steve Valenzuela sang Barangay Malingin, Bago City. May lang pag-monitor kag sa Valenzuela family, no? Ayos. Alin sa kay J-Boy Hobya, Migo Rex daw wala pagidri nagapanghatag ka form dire sa lugar ta sa Manapla, Purisima. Ulat-ulat talag da classmate Ayo, ang mga tagay ni sang form kagatagay ni sang mga ayuda daw. No, mangindi ka nagapamati mo sang reklamo bla. Kay Marelos Grialdo Makunat, may lang pag-monitor. Kay Jenny Solgon, kay Rizal Only Me, may lang pag-monitor, no? Sige Kay paring Ricky Chan Bilbao, may lang pag-monitor. Kay way sa matamyaw ni Iha Yelel Oliz. Dinto? Dinto. Kay Mrs. ni Yablao, na lang siguro. Toto Ricky Chan Bilbao. Ayos, dagang salamat Sige, daligid lang mga kakso na standby. Kay matag tapila ka mga commercials, balik lang ta dugay-dugay para sa dugang sining informasyon diri sa Aksyon PBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan,
Mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times,
My most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news. And the possibility of a Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalam na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad. Bagulang may ginatinder tadi sa Guaho kadamo nga mga pumuluyo from Barangay 22 ang social ameliorations nga ginatawag, no? Tigay ang barangay primero ginpa-fill up sila kag ginhambalan pitik sintas ang ulihiway na sila kuno sa listahan. Ayo kasadya ginisang amelioration nga ginatawag, no? Sige, ginatinder to sila ni aksyon na dela na ya. Parang mapalabot sa barangay concern kung ano gid ining problema nila, no? Kay Elizar Bong Cartagena may lang pag-monitor dra sa Country Home Space 1. Kay Elizar Bong Cartagena. Ayos. Kadtuan ta na yung balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa number coding ipatuman buwas nga adlaw dako ang mabulig sa kapulisan agod nga mabuhinan ang nagagwa sulod nga mga pumuluyo sang syudad. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Rex, bro, Kantong. Ayo di purma. Sa imo, no? Do kadagwa ko do gatiid ko kay kadamo sang naga sa lalaka diri na. Gano kahatag sa imo? Hindi ka pangita sa imo. Ayo di purma. Siling ko lagi wala ko itakaw no. May gareklamo kay na nagsaka man di sa ngaga taga mapurok maghiliog yon barangay Mansilingan. Ga problema sang hatagay man to sila. Subong nagsaka naman di taga barangay 2 ga problema man amelioration. Ay, kadamo lagi isang problema, no? Katoy niya bing yung concern barangay official abi. Di ang barangay nila mumantong gina-refer nila kay hindi sila kahangop nga sang primero kuno ginpa-fill up sila Xerox copy forms ang DSWD pitik sintas pagwa kuno isa 20 sila kabilog isa lang nadala. Si Xerox copy hindi niya pwede sa social amelioration Action Rex. Di mga Xerox copy man na ginasumiter man na nila to sa DSWD pitik sintas why na to ang ngalan nila mo na Xerox copy na yan. Hindi niya pwede Xerox copy kay may barcode. Basi wala sila budget ng DSWD ni. Hindi may ara na Action Rex may barcode yung ila yung ginapinapan nga form sa social amelioration. May ara na yan? May barcode na hindi mo na pwede Action Rex nga mapasirox lang matumato kada imo fill up. Kaya ko brabo na to sa opisina sa DSWD balda kagida o ay kagida kwaon mi 5. Ate mo ni gurong ilan kay puro Xerox copy kuno ning ginpilapan nila ni. Ate siguro. Kung sinong mayor coter na di dapat na nagpanghatag na sang Xerox copy amo tong kadton yung agtultugo ng utok niya. Ayo di purma. Napasara tong isa ya original to mo tong isa nakapasar sa 20 Xerox. Gali. Oo mo na kay yung problema nakapasar sila rimande nga wala man ika-fill up kuno mi isa. Wala ka fill up.
Why pero gintawgan sa ni Kapitan, sinong barangay Kapitan 2 gani, barangay 22 gani subunga. Si Doon nakasabat na di sa akong tong pagguba sang barangay hall yang do traktarak na. Nakilala ko ka sa barangay 22 sa si Kagawad K nang abla mo. As Kagawad K. Kagawad K. Amo ni ko nung tawgan lang ni Kapitan, niya pasado ka sa DSWD. Kasi niya paano ko kay way man ko ka fill up? Pati na ya, kaduda-duda na ya. Ay na, ano nga sitwasyon ni nila Hindi naman? ka nakapasar nga nag-fill up sa kuwasa Xerox? Hindi na pwede? Hindi na pwede kay may barcode Kaya kung to nga Xerox copy man to, nagpasar man kuaw. Ate, wag kita sa exam to ya gali ya. Ayo di porma. Sa exam to ya gali ya, hindi kay dis. Sabi ko ni sa ulo, kasi ko na kita na. Ay, mga lagi. Inquiry na sa barangay official concern, anay. Kasi para ma-explikaran sila nga, wala nakapasar dahil nga nag-fill up Gani sila. nga nag-fill up ni sila Xerox copy, ningin pangatag ni sila man. Pwede Xerox copy. Sino ni Mayor Puter ni man? Ang naghatag sila sa Xerox copy, pasang itsura Xerox copy. Laban duro ba si Xerox copy man ang naghatag ni sila? Oo, ara sa mong sagwa na. Ara sa gwaw ka Ate, dumudamo sigurado sila. ako ka babati sila. Ang ginpilapan nyo na form nga sa social amelioration, nga Xerox copy, hindi ginaya mabato sa DSWD. Sigurado ko, baldagi ka muna na, hindi ka muna ma-aprobahan ako na aprobado ka mo sa mga requirements ng social amelioration action na Rex. Ti good. Gaya nga pamati to sila subong to sa inyo nga advice. Ang isa na tingalahan ko, pang isa nga nakapasal, nga tawagan ni Kapitan nga okay ka na. Why sa kapil up? Okay lang ano. Masiya ka lang doon. Siling yun nakibot man ko, sir, nga gintawgan ko ni Kap nga okay na ko. Oo, nga wala sa kapil up. Huwag man ko kapil up to. Basta yung nag-fill up, laing tao, kag sinikip Di nga, ari lang imo, kundi pila na pangatag sa social amelioration gani. 5 kon size, o ano da, basta depende da. Ni ari lang imo pinutos, o. Ayo di porma. Yang kasako na. Actually, damo sila di sa may guaho. Damo na sindikato na sa formas na sang social amelioration action. Ano, abi ko lagaon taning formas kag ipatulonis na gapanghatag. Ate, basta paglaga mo, may mo kwarta. Ayo di porma. Ikadamo sa mga hudas subong no. Okay, subong sila. Pero gani iban nga mga BHW sa barangay bala. Kinopiran gani mo sila niya ipatigayunin ang kuda sa sak. Tuon man si Madam Yirel Alexa gani ho. Kalibo day mo. Para na iban nga nag-offer bala nga makakuha mo sa formas wala pa kay ngagaw. Kabisan hindi pwede sila. Kasi nga isulod na ko na bala kay kung makakuha ko may 1,000 kada sa isbin. Oo, damo sindikato subong. Diyan mo na ibang paningkaras kit nga magkakawa na sang sack form. Di kay ang nakita ko tuod kalabanan bla Xerox copy na lang mo. Hindi na bla pwede. Xerox kung ako bala ng tao bla kay ang talan nga sack form na may ara na nga barcode bla. Ina? O may barcode, hindi mo na pwede mapigil, hindi mo na pwede ma-Xerox action Rex. Gani man. Ambot nga ang ginaprobahan na yaman. Nag-Xerox copy na yaman. Di ko kinsindi nga Xerox copy niyang yasang DSWD kay may mga code ina. Mag-Xerox copy, ulit talang na lang nga pumuluyo sa barangay, tagaan na lang na, nabi nga pilion pa. Oo, tapos pala na to ang DSWD, mag-screen sila, kag hindi man nakilala sang DSWD. Oo, ano na kung Xerox copy, lang tiyan mo na itanita na lang tagaan. Kaya ito rin ang sack form na limitado na Xerox. Kaya nung ma-recommendar mo ni Abe? Oo lang, sack form piki na, kagagi Xerox, ilaga okay ba si may kwarta, no? Tapos ito naghambal nga okay, naging mo to, basi may porsyento. Laban yun siguro. Ay ano nga sitwasyon man. Hindi mo nga. Tiyamak mong pinitensya na ning kalabanan niyo. Problema na sila sang panglangabuhian nila matagadlaw. Niya mo paling himuon. Blado, hindi ka kinsindi. Damo, interesado na sa sack form. Dapat kung hindi gidman Xerox, ang ginahatag sang DSWD, ipacheck na kay Action Delbe, dapat maghambal na ang mga concerned agencies nga hindi kami magbaton Xerox copy. Correct. Hindi na pwede ma-Xerox copy. Bunano na nga Xerox copy na labang ita sa balda ang ibanda. Hindi Xerox copy. Gid ka mo di sang nag-atag si mo da? Nag-atag sang information. Di Xerox copy man halin sa barangay kuno to.
Kung ba si Roscape, kung dito natagaan na lang mga muna Action Rex. Oo, tapos ba, total i-forward man lang na nila sa DSWD? Oo, wag ka DSWD, ma-approve niyang barangay. Gani man? Approve siya na iya, DSWD, kaya ang barangay, kapanagtang man niya sakfo mo. Sa podi, pag-atag sa barangay, i-forward na sa barangay sa DSWD. Ang DSWD, mo na ma-determine kung bala pasado siya sa mga requisitos kinabutang dira sa Social Amelioration Program nga Formas Action Rex. Kung papermahon kagidman gali sa mga Xerox copy na una, tapos kuha na sa DSWD, kag kung qualified ka, mo nang paghatag kuno sang original nga sack form na sa imo. Muna ilang sistema. Tingsa mo to barangay, wala man nag-instruction nga muna Puros man to original sa inyo, ya? Original to tara na mo niya Action Rex, wait to isang PK. Di ba siguro na kuha nila, gurong arada si Action Eric magbanwa eh. Ayo di purma. Patay sila kay Kapi. Tuod man nga. Nga mo naman. May Xerox copy pa na. Sino na yung nagdihon sa Xerox copy? Otro, doble, obra, mga muna ang Xerox copy, amo nang papilapan nanay sa mga pumuluyo, tapos i-forward sa DSWD. Kung confirm kag qualified ka, ang butano sila mag-assist na sang qualified person sa? Ara na sa sa sack form Action Rex. Ara sa sack form na tapos padalaan ka kuno original copy. Balidwagid ka process gali ni. Ang amon to ya isa to actually ang amon niya ang sa amon to Action Rex. Da BSW to permiro ka panagtag sa amon to sa sack form. pang hakwato ning plungkuan kag ilampos taludtod nila eh. Ayo di purma. Para magkalaumpawan eh. Di ba kung bago na nga system sang kuan DSWD kay nga amon to formas pura to tanan original. Hindi mo na bago nga system sang DSWD Dugay na. Dugay na. Halin pa na sang unang ara ko da. Ayo di purma. Hindi amo. Dugay na kisakso na joke na dugay ka na da. Sa una pagaglitian no to yung mga to ya. Basta ang problema na dra kay no kabudlay gid katama. At dapat explicar na isang kuana sa DSWD Action Rex para matagan ang pumuruyo nga mo nagali may ginata kami dira nga Xerox copy sack form pilapan nyo dira i-forward sa nga barangay official sa among opisina. Sino nagpa-Xerox si man barangay officials ko ng DSWD? Ay takabalo kung sino nang pa-Xerox kung Xerox giman Action Rex mag-Xerox pang pwede naman lang ganit na marikta yung original form nga Xerox na dilabot ang DSWD kung sino ang qualified nga mga beneficiaryo kasi totoo lang kung Xerox copy Action Rex ipanagtag mo sa barangay pwede ka katarang katag sa tarang na tao pwede magpilapan sa tarang na tao kung Xerox copy man lang na hindi man na kung ano Xerox copy mo lang na kung mga mo man na nga obrahan na ikag sistema Action Rex tapos na kayo kung Xerox copy dong masaylo ko sa barangay panukoy ng guro. Okay, sorry, taga-anta kayo sa kabanila ng guro. Sige nga, explicar na sa DSWD. Siya sundin ko matapya man ang DSWD. Kung na pwede na naiyang ko na ang Xerox copy. Kung pasado ka, padala ang kaliwat sang letter nga aprobado kag okay na ari ang original nga Social Amelioration Program Form Action Rex no? Tiya magmugaluluoy maning mga pobre ni. Wala na lapit lang ning barangay 22 aton din. Tapos lapit na sa may Galo BBB sa may kwanda na yon sa PLDT. Ati ikatuan gina ni Action Dale da. Tiya tuto si Action Dale siya tong nag-atipan to ano Councilor De Salazar na rin makuha, no? Councilor. Ayo di purma. Tiya ano na to ang number coding ni nga buwas na niyo? Ati namin na kampiyon na. Tapos na sa ato na polisan siling ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Operation Chief sa BCPO, kay dako ina mabulig para sa ila nga mapahagan-hagan ang pagsulod sa tao bala sa city proper sa syudad sa Bacolod. Kaya kalabanan subong sang home quarantine pass ginagamit ina sa ato nga mapumuluyo sa pagwa sa pulian nila kag daw halos adlaw-adlaw nagagwa kag nagapamalaklon Action Rex. Dito ko sining ginatawag nga number coding dako ini nga bulig para sa ilang maamat-amat lang kag hindi tingob ang tao nga magwa sa syudad sa Bacolod tungod sining number coding nga ipatuman buwas nga adlaw diri sa syudad sa Bacolod. Kati aminado man si Colonel Lieutenant Colonel Liada nga kung maglabay ang atong pumuluyo nga mayara nga home quarantine pass daw wala nagin man sila yan nagapadalong papangusisa kati ginalantaw man nila ang home quarantine pass kag ang ngalan sa tao nga bala siya gid man ang nagauyat sina Action Rex pero tungod sining number coding ay patuman buwas nga adlaw sugod
dako ini ang mabulig nga ma-reduce ang tao karon sa lakyan nga nagatravel sa syudad sa Bacolod. Tigil ekspektar na sa kapulisan naton nga may mga adverse reaction subong palanggan Action Rex ginamat-amat na subong educate na sa atong kapulisan sa mga frontliners naton sa mga check-up operation center naton ang papainchindi sa tao nga sugod buwas kanlaw ipatuma na ang ginatawag nga number coding. Yari si Police Lieutenant Colonel Lester Yada ang Operation Chief sa Bacolod City Police Office and review sa Aksyon Radio. Ito yung samon sa PNP, no? Ito kami nag-impose naman sa aton nga executive order. Party na sa mga Tokyo natin sa home quarantine pass natin. So, kinalantaw natin nga takong redact na buli sa kampanya natin nga ma-juice natin ang mga paguluyo natin nga patatlo pa ka rin dili sa mga dalanon kay bisa aton nga obserbasyon, no? Ang aton nga checkpoint, naka-increase na sila. But then, kung may mag-agi, kag ipakita nila ang ilang quarantine pass, so kita sa mahimo, i-allow na natin yapon sila nga makalabay. But then, kung hindi na isa, ang executive order ni Mayor, ma-implement na natin buwan, so, we are hoping man nga ma-witigan natin o paggamay natin ang mga salakyan nga nag-travel sa ating mga dalagot. Porso sa palayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Yada, ang Operation Chief, Operations Branch sang Bacolod City Police Office. Buwas kadlaw sugod, mangin eksido na ang pag-check sa aton nga mga frontliners PNP sa mga check-up operation diri sa syudad sa Bacolod matapos nga ipatuman na buwas kadlaw ang ginatawag nga number coding. Ang inyo kaakson sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanang report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita sa BCPO, kadtuan ta si Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. 35 sa 90 ka mga overseas Filipino workers nga na-stranded sa probinsya sang Cebu. Natalana nga mag-abot sa probinsya. Sining udto. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden? Action Next, ginahibalota pa no, kung nakaabot na gidman ang 35 sa 90 ka mga overseas Filipino workers nga na-stranded sa probinsya sang Cebu, diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz, gikan Cebu, magadungka ang barko nga ila ginasakyan sa syudad sang Escalante. Kagdalon sila sa Yolanda Housing sa bahin ina Action Rex ang Tumandok Village, Barangay Santo Niño, Banwa, sang Ibi, Magalona. Nga among COVID-19 Health Center, agud ipaidalom sa 14 días nga self-quarantine. Dugang pa, pag-abot gilayon sila ipaidalom sa rapid testing, kagkuhaan sang swab test para ipadala naman sa Western Visayas Medical Center sa Iloilo para man sa confirmatory test. Naibaluan upod sang mga OFW sa isa ka upod sang OFW sa isa ka administrative officer, 5 ka nurses kada shift kag 14 ka mga pulis nga among magabantay kag magapasiguro sang ila mga kinahanglanon. Palayag ni Diaz, wala pa sang schedule kung saan-o naman niya Action Rex makapauli ang nabilin nga 55 nga ara to sa Gapon sa Cebu bangod nga tinggulat pa nga matapos proseso ang ila sini mga papeles. Samtang ila man ginaproseso sa karon ang pagbalik sang iban man nga OFWs nga na-stranded sa Manila, Palawan, Mindoro kag iban pa nga lugar. Pamatayan naton si Attorney Rayfrando Diaz. Dito sa sa Ibi Magalona sa diretsyo, tapos i-conduct ang tests, tapos i-house na sila, i-plastaro sila sa kada unit where they will be assigned sa health sa COVID-19 health center natin. Ang nurses, 5 kada shift, and then isa ka administrator. So all in all, isa ka administrator, 10 ka nurses, and then 14 ka policemen na para mag-take care sa ila health pag security needs nila while they are staying there. Rapid test and swab. Tapos ipadala sa Western Visayas Medical Center for confirmatory test pagid sang PCR
nga laboratory naston. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Isunod ta si Action Rodrigo Tib sa siyudad sang Cadiz. May lang pag-monitor kay Lene Novera dira sa 6th Street, Lacson. Mayong hapon lang sa San Jose, Salong, Kabangkalan, Pamilya Lorenfon Merly Plaza Hertero. Nandito ako sa Manila, sir. Shout out lang sa inyo, sir. Dagang salamat, Merly Plaza Puerto, no? Her ang apelido yan. Jose Mungcal Torilla, may lang pag-monitor kay Madam Yelel Alexa, siling niya dako gid nga bulig kay ka mga tiga ulugid. Ay, Puerte. Liberty Binitin Obaldo, Action Rex ang Xerox copy, amo nang ginatawag nila nga sorbiform. Dira na sila gabase kung qualified ka o kung hindi. Okay. Sa kay Mary Ann Janet Delgado, may lang pag-monitor dira sa Japan. Paring ande, may lang pag-monitor dira sa Japan. Kay Aiko Takachi, mayo Paxo Rex ila sa pagkaon sa mga panghatag para tunlan. Grita Alada, may lang pag-monitor. Madam Grita, diriya sa balay, purok chairman na permahan na sang original copy ang maka-avail sang SAC. Kantuan tang balita ni Action Rodrigo Tib, arada siya sa imo, why di sakon di? Why di sakon si Action Roger? Amo na sa? Tikay pizza 14 man subong? Nag-atras pagid na sa iya. Ay na, nung sitwasyon ning basi kung kahapon pa na aksyon Elmar, lihog tanay check na kung ano ina, no? San ba yan na ya? May lang pag-monitor sa kay Maria Nelma Teruel. Okay, dyan ay pabala Action Rex, puro na bala Xerox copy ang ginpapilapan sang panagtag kay dito pa na kuno ma-qualified kakuno amo nang paghatag sa imo sang original nga SAC form. Okay. Sir, kung makaperma ka na sa original nga form sang DSWD, maka-avail ka na sang 6K? I don't know. Ara sa Action Elmar? Siguro Sige, Action Radio, Philippine Standard Time, 1:05 na nga oras. Isunod tanay si Action Percival Villamor sa siyudad sang La Carlota. Standby anay sa report ni Action Rodrigo Teba. Kay mapala Carlota, tanay si Action Percival Villamor. Ang La Carlota City, duha na lang ka persona. Ang gina-monitor nga POM, I don't know kung ang POIs nila kung why na o kung wala pa. I-check tabi si Action Percival Villamor sa siyudad sang La Carlota. Standby Action Rodrigo, diba? Si Action Percival anay sa siyudad sang La Carlota. Ibaloon ta parte sa siring mga POM na lang gano'n. Duha na lang ang ginamonitor. Yari si Action Percival Villamor sa La Carlota. Action Pers! Yes, Action Rex, ang La Carlota City, sunod sa kaya Honorable Mayor Rex Anton, duwa na lang ang TUM. Kada ang TUI Action Rex, isa na lang, pero graduar na ini sila. Kag may apat mga nag-swab test nga ginapaabot sa siyudad sang La Carlota, kag yan taon ini kung ini siya positive o kung negative case. Ini na mga kaso sa COVID-19. So, sunod sa kaya Honorable Rex Landon, nga padayon pa ang pag-monitor sining duwa nga kaso sa
COVID-19. Ari ang porsyon sa interview sa Aksyon Radio sa kay Dr. Rex Salandon sa Mayor sa siyudad sang La Carlota. Mamatian naton. Son sa tunaya is gawa na lang among PUM, no? Although may mga ginapagpamantayan pa kami, kaya gin-consider ko ang nag-dialysis kaya nag-chemotherapy nga PUM. Ginapabantayan masagya po namon, no? Kaya pat may ka-result niya ginakulat, mabot may either tonight siguro tomorrow morning, no? Mga suspect namon yung mga PUM suspect lang. So, ipag-testingan lang namon. So, kaulat kami 5 days ago pa naging testingan. So far, wala pa man kami positive diri sa corona. But we are continuing doubling our effort, no? Parte sa amon yung mga measures, no? Problema lang kay ikaw ginang negosyo tungod damo sira nga kuan hindi ka giutaw, no? So repektuhan gid ang local government. But despite that, money aside or finances aside, importante health sa aton niya pumuluyo, importante hindi kami masudlan diri. Likewise man, no? It's in the whole Negros siguro. It's improving ang aton niya kuan kay mga positive no na negative, especially sa Sama po ang tingog ni Honorable Dr. Rex Salandon sa Mayor sa siyudad sa La Carlota. Rektamente kita nga naka-live report diri sa siyudad sa La Carlota para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, naka-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa siyudad sang La Carlota. May lang pag-monitor sa Sibukawan, Isabela. Panamyawlin sa kay Noy-Noy. Sige, okay lang da, Noy. Matapos ang balita, oy kay paring Roy Luneda sa Banwa sang Manapla. Paring Roy, may lang pag-monitor dira, no? Kantuan tanay si Aksyon Roger Gotib, mga ka-aksyon, balita sa siyudad sang Cadiz, listahan sa mga ngalan para sa Social Amelioration Program sa siyudad sang Cadiz bago pa lang nasumiter sa DSWD ho, ini ang iga-validate pa. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Action Rex, din konfirmar sang EBC President Kapitan Ugol Villasin o Convicente Ugol Villasin sa Barangay Tinampaan. Namo ang Association o Barangay Captain President sa siyudad sa Cadiz sa 22 ka barangay na bago pa lang pasa ang mga ngalan sining mga makabaton sa Social Amelioration Program sa siyudad sa Cadiz sa DSWD kag subject pa ini nga iga-validate. Sabat ini sa mga pamangkutanon sa madamo nga mga pumuluyo kung saan o balay panghatag ang ining tag 6,000 ka pesos nga cash assistance sa lin sa national government kag paagi man sa DSWD kag local government. Suno sa kay Kapitan Vicente Ugol Villas. Away pa bali na pamata si Bongga paspata sa mga atong bilog nga household. Na member sa mga suluda. Kaya pa sa DSWD, dasa na muna ang DSWD na ma-validate kung sinong dapat tagaan. Ang pagpahayag una ni Kapitan Vicente Ugol Villasin sa Barangay Tinampaan nga mo ang EBC President, may kakatalan sa sini, suno pa sa iya sini nga paglantaw nga nagadugang ini sa paggalingin sang ulo nila nga mga barangay kapitan, bangod nga nag-declare sa permero nga mga 63% sang household sang barangay mo ang ila sini nga igapasa nga mangin subject para sa validation pero gid pa panaog ini sa halos dako nga porsyento kay ang 48,000 ka mga household sa siyudad sa Cadiz, halos 23,000 na lang ka mga household ang ma-qualified sa sini nga amelioration program sa nga gobyerno. Yan ay panugyan karon ni Kapitan Ugol Villasin sa mga pumuluyo. Ating ako naging napangayo sa aton nga ang makasarang bala dapat maluoy makamundi ka mo sa atin man intindihan ta lang din ang sitwasyon sa atong mayor kag sa aton DSWD nga hindi gid tanan matagaan. Ang pagpahayag liwat ni Kapitan Ugol Villasin kag ang isa pa dire nga ating ginapaabot karon sa pumuluyo kada pamangkot kung saan o bala Action Rex ipanghatagid ang ini nga cash assistance tungod kay Puertina
ginabatyag nga kapiot kagutom na ang mga pumuluyo gamo ini ang ginahulat-hulat. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gudo report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Ang report ni Aksyon Stephen Presquito, pagkarunan talang ina, mga ka-aksyon. May lang pag-monitor kay El Presidente Andro Pit Gaudite, dira sa Villa Alexandra 2 Subdivision. May lang pag-monitor sa bugos nga mga officers sang Villa Alexandra 2 Subdivision, Barangay Estefania, kay Pres Andro Pit Gaudite. Alin sa kay Madam Reza Hernandez ang pagpanamya. Ayos, ari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplemento, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining alawas. Anong epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobrang ginabuhinan ng kulang ginadugangan. Nagadugang man sa supply sa mga kakulang sa mga vitamins kag mineral sa aton sining alawas, katulad sang vitamin E, vitamin C, magnesium, B vitamins, calcium, potassium, zinc kag iban pa. Makabulig man sa constipation. Gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto. Equality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sang FDA, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika sa inyo sining lugar. Katulad sa dira sa sa Banwas ang Kawayan, sa butika Sandria, may lang pag monitor dira, kag mabakal dira ang Evergreen Herbal Capsule sa butika Sandria sa Kawayan, sa Dangkalan Drugstore, Dangkalan Ilog Negros Occidental, sa Mid Plus Pharmacy sa Kabangkalan, Jormed Pharmacy sa Kabangkalan City, kag sa syudad sa Himamaylan sa Leonor Pharmacy kag Blanca Flor Drugstore. Evergreen Herbal Capsule para sa dugang sining kasayuran, mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19.
Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time 1:20 launa 20 na mga kaaksyon alang-alang na ta sa aton sining orasano. May oras pa pero hindi na magtugot ang aton sining tinion, no? Sige, magasunod na sa dinigi lamang madugay ang programa This is My Life upod kay Aksyon Welma Sugaton. Igasunod na sa diligi lamang madugay. Salamat sigid paniaga na sa may mga planyagahon ng way pasidugay-dugay may ara na, no? Ako ang inyong kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Company, sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,